Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod magatukod sang Task Force Pabahay. Councilor M. Ang nagpahayag suporta sa administrasyon ni Mayor Albe Benitez. Sa balita nasyonal, mga eksperto nagapati nga nakasulod na sa pungsod ang Centaurus Omicron subvariant sang COVID-19. In-person enrollment ginmando sa Department of Education nga ibalik. Sa balita international, monkeypox outbreak gindeklara na sa WHO bilang Global Health Emergency. Sa balita sa sports, Australia liwat nakuha ang kampiyonato sa FIBA Asia Cup 2022. Balita entertainment, cosplayer nga si Alodia Gojeng Fiao engaged na. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga unspoken rules para sa mga kalalakinan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal sa pagbalik pagkatapos lamang sa importante ng mga pahibalo. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, nagaupod sa aton subong nga aga, maayong aga gid. Yes, dira sa mga kapihan liwat morning sa inyo ha. Ano nga ang bal ni alagad Kevin Hendry nga wala udyo ko naman. Action. Abi ka ginakagambal ka. Ti way pa kami tiyak ka start. Kaya biya ka ginasang gamba, katulad istorya, kabla sa akong balahaw. Ti kita o nakagina sa live. Nag-explicar pa lang ko to kay nasa kay Action Doors. Yes. Sino to yan nagsulod to? Sino na? Mga aton yung mga OJT. Okay. From WNU? TUP. TUP. Oh, sige. Yes. Parang na sila, temprano pa sila. Morning, TUP. Yes. I-greet mo sila karon Action Boy. Rochelle Evangelista, morning dira sa imo. Way ko galing mga ngalan, bala nila sina. Ngayon, anta ka JM. Ngayon kay JM, oo. Sa kay Alagad Kevin Henry Liwat, good morning. Dira sa mga hinubaan mga aga sa inyo. Kag happy birthday gali, no? Sa akon nga hinablos. Karon nga adlaw kay Natnat. Nga ba taga natamyaw ko lang nga si Weng bala, si Abe, si Natnat. Si August. Si August. Si birthday sa Natnat. Si Natnat. Birthday Happy ni birthday, Natnat Morales. Nat. 25th birthday. Ay, bongga Ay, si mo namanghod Natnat. sa kasi. Mukha ni saya ng Abi engineer. ko pala, mga gagmay pa rin sila. Matlag ko na nigala. Mga engineer na nigaling na pang tamyaw mo ya. Si Natnat, engineer na. Abi ko mga bata, pala mga high school or mga elementary. Si Abi, mong high school. Si Abi. Tapos duha na sila. Ama siyang agot. Duha na ni sila mo. Duha lang sila. Tapos, amo ni sila, duha ni sila. Si Abi, si Natnat, si August. Si August Sabana. Okay. Tapos si inigduan mga judo player ni sila, mga varsity player ni sila. Bongga. Si Natnat, I think before sa kwan sa San Sebastian nga judo player. Si Abi I think sa kwan ng UST. Ay, hindi basta-basta. Mga judo, hindi ka maglaw-glaho. Si majuduhan. So, happy birthday, Natnat. Sige. Dira sa kay Annabel Fernandez. Good morning, man. Ana Sinoro Aragyapon nagbalik. Kay Veronica Santillan Manukan, kag Melili Oligo. I-greet nga daan si Miss Ana Action Boy. Kaya madula naman nakaroon niya internet. Kasi, correct. Nakadula lang nga daan ng iya internet. Niya, no? Bibing Merly Rivera, morning man. Sa kay Athia Kim Iriman. Good morning.
Kuan isla gali no. Do ano andi ko nga schedule niya do nagliga do lain man to do amo lain Lain naman. naman action boy kay kadamo gali sa ila. So Okay. I think dito karon asubong ang iban sa may drama kay may drama na. Okay. Sa naligad kiti gubos-bulos sila. Or most probably inis lang sa drama atong nagligad to amo na mabalik danay. Ano kaya? Depende sa ila karon kung ano ilang nga plano. Sige. Si Ating Iriman, Ating. Good morning sa imo, Ting. Good morning. May tamburin sa gali mo na nga daw basi ko no malisin siya so may tamburin sa ko nung tamburin man. Alay ka na familiar? Hindi. Sa instrument na bala nga tambourine. Ah. Ang bilog na siya bala may mga tansan. Pwede na siya actually tansan eh. Pwede na siya tansan yang ginagamit. Ang ginagawa. Daigo na. Oo. Nga mo na ginampak-ampak ko na. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, magatukod ang syudad sa Bacolod sang Task Force Pabahay nga mong manguna sa marasig nga pagpatuman sang public housing program sang Benitez Administration. Si Councilor Vladimir Gonzales, chair sang Committee on Urban Resettlement, ang nag-author sa resolusyon nga ginaprobahan sang konseho nga nagapakabay kay Benitez nga magtukod sa mga komitiba. Suno kay Gonzales, iya ginalantaw nga kapin na pulo ka mga departamento sa Bacolod Government Center ang mga bugo sa komitiba, pareho sa Bacolod Housing Authority, City Engineer's Office, City Legal Office kag iban pa. Ginpaatag sang konsehal ang komitiba ang maghatag sang solusyon sa tion nga may mga legal o social issues sa pagpatuman sang programa. Sa rebuluan sa inaugural speech ni Benitez, iya ginpahayag ang plano nga pagtukod sang 5,000 ka on-site housing units sa sulod sang isa ka tuig. Ang concern namon is not only the damo siya nga mga other issues, underlying issues that we have to address. So by establishing a task force pabahay, mas madali naton ang pag-action, no? May mga legal issues, may mga social issues among others. So ang kabayan sang pahayag ni Councilor Vladimir Gonzales. Nagpahayag sang pagsuporta si Councilor M. Ang sa administrasyon ni Bacolod ni Mayor Albi Benitez bilang bagong alkalde sang syudad. Ginpahayag ni Councilor Ang pagasuportahan niya ang tanan nga programa ni Benitez nga makapaayo sa syudad sang Bacolod. Suno kay Ang nakita niya ang maayong intensyon sang alkalde sa Bacolod apang tuman pa katemprano para maghambal nga maayo ang iya pagdumala sa syudad. Suno kay Ang hindi niya pagbalabagan ang maayo nga programa para sa syudad apang kun mayara sang dapat hindi ogyunan magahimo man siya sang iya panindugan. Dugang pa ni Ang ginpangamuyo man niya ang kadalagan sang alkalde sa plano kang mga programa sang syudad bago nagapati siya nga ang kadalagan ni Benitez ang kadalagan sang tanan. When we see things na sakto ang pagpadalagan, we will support it, no? Wala kita hindi kita opposition. We belong to the minority. Kabahin sa pagpahayag ni Councilor M. Ang. Sa 32 ka mga komitiba sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod, tag-isa lamang ang ginhatag sa apat nga mga konsehal sang Grupo Progreso nga nagdaog sa nakaligad nga eleksyon. Sunod kay Councilor M. Ang, kung internal rules ang basihan, ang kada konsehal ang dapat may tagduha ka minimum nga komitiba. Apang sunod kay Ang, mayara pa sang 90 diyas nga mahimo ma-amend sang SP ang internal rules, sa din mahimo nila dulaon ang pagsulundan nga dapat tagduha ka komitiba ang ginauyatan sang kada konsehal. Si Councilor Ang nag-auyat sa karon sang komitiba kung Committee on History, Culture and Arts. Naibaluan ang miyembro sa Grupo Progreso nga nakadaog lamang bilang konsyal. Amusanday ang Councilors Israel Salanga, Renesito Novero, kag Cindy Rojas. Even if it's not my committee, if I feel strongly about a certain issue or a certain advocacy, pwede malang kuya gyapon makapasulod sang mga resolutions or ordinances, no? Pabor si Councilor M. Ang sa ginaduso nga redistricting o kon pagtunga sa duha ka distrito sa syudad sang Bacolod. Suno kay Ang madugay na ini nga ginaduso ni Bacolod Congressman Greg Gasitaya ang pagtunga sa syudad sang Bacolod kay nagapahayag siya sing suporta labi na nga makahatag sang kaayuhan sa syudad. Suno kay Ang Bacolod ang kwalipikado sa redistricting bangod na hibaluan sa idalom sang requirements para mangin kwalipikado amo ang kadamuon sang populasyon sang syudad. Sa idalom sang redistricting bill mangin duha ang kongresista
Isa ang alkalde, isa ang vice-alkalde, kag tagwalo ang mga konsehal kada distrito. Madumduman na file na sadto ni gasatayang iningahag na o ng House Bill number 297 sa Kongreso, apang wala madayon bangod wala sang endorsement sang konseho. Hindi naman makatambong physically sa pinakaunang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Batasang Pambansa Complex si 5th District Representative Dino Yulo matapos magpositibo sa COVID-19. Sa text message sa Action Radio Bacolod, ginkumpirmar ni Yulo nga nagpositibo ini sa RT-PCR test. Ang negative RT-PCR test result ang isa sa mga requirement para sa mga opisyalis ng gobyerno kag mga dinapit nga bisita nga magatambong sa pinakauna nga sona ni PBBM. Dugang pa ni Yulo, preparado na kuntani siya para sa SONA. Ginakasubo ni Anay League of the Cities of the Philippines o LCP President kag Anay Bacolod City Mayor Bing Linardia ang pagpatay sa Anay Alkalde kag karon Vice Mayor sang Limitan City nga si Rose Forigay. Si Forigay ang ginlothang kag napatay sa sulod sang Ateneo de Manila University kag magatambong kuntani sa isa ka graduation rites. Ginlaragway ni Linardia si Forigay nga isa ka dedikado kag may maayo nga political vision labi na sa pagkumpleto sa mga hilikoton kag programa. Gintawag man ni Linardia si Forigay nga silent worker. Si Forigay ang isa sa mga opisyal sa National Board sang LPC bilang tiglawas sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM sang si Linardia pa ang presidente sang LCP. Preparado na ang bagong alyansang Makabayan o kung Bayan Negros para sugataon sang rally protesta ang nahauna nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay kilusang Mayo 1 Secretary General Noli Rosales, mag-aisa ang mga progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros karon nga adlaw Hulyo 25 agud maghiwat sang ila kaugalingon nga bersyon sang People's SONA. Tuyo sa ila hanay nga mabatian ni Presidente BBM ang ila panawagan nga mahatagan prioridad ang kawadon sang obra, nagaluntad nga gutom tugas sang pandemya kang pagtapna sang korupsyon kag subong man ang mataas nga inflation rate. Bago ka nga pamangkot nga ako no may nga protesta sa una nga zona ni BBM. So ako nang amban nato no tungod amo ni nga una nga zona ni BBM nga nagatubang siya no sa pinakadako nga krisis sa pungsod Pilipinas. Ang kabahay ni ako nga sa pahayag ni KMU Secretary General Noli Rosales. Nagaduda si Noli Rosales, ang Secretary General sang kilusang Mayo 1 nga malambot ni Presidente Bongbong Marcos ang iyagin promisa nga himuon niya 20 pesos ang kada kilo sang bugas. Suno kay Rosales sa pihak sang kadalagaan ni PBBM, nagapabilin sa gihapon ang suporta sa iya sa imperialistang pungsod kaangay sa Estados Unidos kag China nga nagadominar sa ekonomiya kag politika samtang lapnago naman ang rice cartel sa pungsod nga ginadominar naman sa madalagko negosyante. Dugang pa ni Rosales bungod sa nga gindesignar ni PBBM ang iya kaugalingon bilang Department of Agriculture Secretary, nagalawom ini nga matagan prioridad ang seguridad sa pagkaon sa pungsod. Panawagan man ni Rosales sa panguluhan ni Bongbong Marcos nga suportahan ang mga mangunguma kag tun-an ng scientific agriculture. Nalakip na diri ang panawagan nga i-review ang rice tarification law. Action Radio Philippines Standard Time, 7:22. Mga eksperto nagapati nga nakasulod na sa pungsod ang Centaurus Omicron subvariant sang COVID-19. Samtang in-person enrollment ginmando sang DepEd nga ibalik. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imodera nga liver detox, mag-inom sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may sala. Nato gali action doors hindi gali sa San Sebastian, UE gali, University of the UE, East nga judo University. player. Ay, sige. Good morning da sa akong mga classmate na ka nagapangape bala. Oh, kuan sila Lilian, Marilo, Virgie, Remy, kag si Teresa Linahakayaw. Nis laga pa nga Pedra sa may Dito sa Bantayan. Sa Bantayan. Most probably sa Bantayan. Wow, sana oh. So Kanami. nagtipon sila si Lilian, Marilo, Virgie, Remy, kag si Virgie ba kumari to ko na. Hindi ko sa ganito nya sa January gin-postpone nyo naman ang balko. Nya January lang gin. Eh, para ma-extend mo pagka Manino of the Year. Sini ka- 2023 ikaw gyapon. Kung sa bagay igo lang na magdako-dako baboy bla. Yeah. Igo lang Eh, dako. para maka-joy ng baboy sa kasal. Ining lima ni magtipon ni sigurado ko damo balita ni. Gali ka. Ano ka Oo. mga balita na? Damo ni sila balita nga matipon. Ay, gali. Si Tiray bay amo ni sang akon nga official marites to sa Pero kabalo ko bisan ano pa sila kadamo kag ano pa kadamo sa balita matipon nila. Hindi ginilagyan po na pero ang balita nga ginatipon. Hindi niya. natipon ta. Correct. Aray. Morning to sa inyo Ang kape nyo, balo na kamo Ilista lang. Lista lang da. Ah. And good morning man. Ari si ko si Ma'am Vanessa Mayo. Ay, ara siya. Ginag-greet siya lang ang pamilya ya Alvarez, Mercado Kahirera, gapamati sila subong while waiting breakfast sa Alvarez store. Ay, dra sa may barangay Tangub. Oo. Good morning sa inyo, Dra Ma'am Van. Nya see you kuno. Nya Hindi ko- surprise ko lang. Ti basi Ma'am Van, di ka mag-surprise kay basi wala kami balaw. Gani. Siyang surprise Ma'am Van nga ari di, labi na kong hapon pag idbera, Oo. may tao eh. Ya ako nga daan tiga out na ko yung temprano pa. Oo. Kailangan ko kung pabalon mo kung you're coming over. Hulaton da ka. Yes. Willing to wait kuya. Kay basi, kung mag-surprise ka Ma'am Van, basi ikaw pa ma-surprise. Nga wala ka Wala Hindi mo kami mabtandi. Wala tao. Ano. Pabalagid kami Miss Van ano. Kay tara nga arigid kami no. Yes. Willing to wait ko basta maghambal ka lang ako na nga makadto ka sa amuna nga adlaw amuna oras, okay? Okay. Sige. Dira sa aton nga naga-monitorya sa Facebook kay Miss Georgia Gargasiran. Oy, Oy. Miss Georgia. Morning, Miss G. So, makakita kita ni next week. Next week na? Oh, yeah. Sige. Kay makakuan kita ni maka banding. Bonding. Sige. Basta ikaw yung ating, lisensya kasang tamburin mo na, no? May tamborin practice sa gali. Sinsya ka. Otherwise, di ta kapagtagaan sa imo allowance. Nay, yung ating. Ilang kihapon eh. So, idulong mo giniguro si ating. Samur siya? Oo. Okay, sumur siya. Idulong ta si ating. Kita nila ni Miss Georgia. Correct? Correct, Miss correct. G, okay ka? Idulong ta si ating sa Mursya. Makarabanta. Oo.
Ay, kalain. Pada karaban. Bili na rin ni Miss Gia sa lakyan sa Golden Fields. Ay, imo na sa lakyan dalon da. Imo yan. Ay, pwede man iya, kay dako, di ba? Correct. Iya na lang, iya na lang. Imo na lang, Miss Gia. So, hindi na lang magkaraban. Ay, hindi na lang. Doon kay ate. Kay do presidente, nakaroon si ate. Nga may ga-convoy, gid na. Enrique Caballo Subaldo Jr. Ma'am, bago si Miss G na, ano, Miss Lewa, padulungan. Amo na siya dapat, Miss G. Sige. Para tuloy ang banding, no? Oo. Sige. Sige Ikaw na da. Di na to? Ni Messia Roques. Misha Roques, good morning. Dra sa may tangob. Good morning, dra sa imo, Kay Ma'am Elizabeth Malaka, good morning. Gamala, good morning. And have a blessed Monday. Kay Bibing Merly Rivera, pa-shout out sa KC Hardware Maaw. Yes. Especially kay Kenneth Rivera and Nori, morning dra. KC Hardware Maaw. Morning. Good morning. Standby na? Standby na kita? Standby na. Sa mga balita national. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nagapati ang mga eksperto nga mahimo nakasulod na sa pungsod ang bago nga variant sang BA.2.75 o kon ang Centaurus o Omicron subvariant sang COVID-19. Suno kay Dr. Guido David sang Octa Research Group, ang inapaabot nila nga posible nga peak o kon pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sa Metro Manila ang wala pa natabo kag padayon pa sa pagtaas ang mga kaso. Samtang nagapati man si David nga mahimo magtaas ang mga kaso tubtob sa bulan sang Agosto kadungan sa pag-umpisa sang school year. Sa piyak nga wala ginkumpirmar sa mga otoridad ang presensya sang subvariant sa ila pinakauli nga report sang genome sequencing. Ginpahayag ni DOH Technical Advisory Group Dr. Rotjean Solante nga wala niya ginabaliwala ang ideya nga mahimo yari na sa pungsod ang Centaurus. Sa mga unang ebidensya, ang Centaurus na nagapakita sang mas makalalaton nga sintomas ikumparar sa iban nga subvariant.
Ginahingyo sang Department of Health kon DOH ang publiko nga sundon ang health protocols na ginapatuman sa COVID-19 sa tion nga magsulod ang monkeypox sa Pilipinas. Pagpahayag sa DOH kaangay sang minimum public health standards sa COVID-19, kalakip man sa matikang agon malikawan ang monkeypox virus ang mga pagsuksok sa face mask, maayo nga airflow, pagpabilin nga matinlo ang kamot kag pagpabilin sa physical distancing. Dugang pa sang DOH ang smallpox vaccine ang napamatud-an nga 85% ang epektibo agon malikawan ang monkeypox. Padayon karon ang preparasyon sa DOH sa monkeypox matapos gindeklara na sa World Health Organization nga ini isa ka public health emergency of international concern. Ginmando man sang Department of Education ang pagbalik sang in-person enrollment para sa school year 2022-2023. Ini man kabahin sang preparasyon para sa pagbalik sang full in-person classes sa bulan sang Nobyembre. Sa idalom sang DepEd Order No. 35 Series of 2022 nga permado ni Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte, ang enrollment period magasugod sa Hulyo 25 tubtob Agosto 22. Samtang ang remote enrollment naman nga ginapatuman sa sulod sang duha ka tuig bangod sang pandemya ang magapadayon sa gihapon. Ginklaro man sa DepEd Order nga ang in-person enrollment ang mapatigayon sa mga eskwelahan sa bisan ano nga alert level. Pabor si Senator Christopher Bongo sa hagna nga ripasuhon ang karon nga K-12 program ginapatuman sang Department of Education apisar nga aminado siya nga mayara ini sa mga benepisyo kag kakulangan. Ginpahayag sang senador nga dapat mag-adapt ang pungsod sa new normal kag dapat solusyonan ang sistema sa edukasyon ang ginahingyo nga post-pandemic global economy. Ginpahayag ni Vice Presidente kag DepEd Secretary Sara Duterte damlag lang naghatag na sang mando si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga usisaon ang programa. Sigo ang madugay na nga nagaduso para sa pagpaayos ng sistema sa edukasyon sa Pilipinas. Isa siya sa nag-author sang hagna nga nangin Republic Act 11510 nga naga-institutionalize alternative learning system nga nagapaayo sa pagdulong sa maayong edukasyon sa mga kulang sa serbisyo kag disadvantage. Usisao naman sa Senado ang tuman kamahal nga bayad nga ginapatuman sa mga remittance firm o kung ang ginapadalan sang kwarta sa mga overseas Filipino workers padulong sa diri sa Pilipinas. Sa Senate Bill No. 10 nga ginfile ni Senator Loren Legarda, plano nga panubuan ang charges sa OFW remittances. Ginpahayag man sa hagna nga bangod sang tuman kadako nga bayad sa remittance center, magamay na lang ang ginabaton nga padala nga kwarta sang pamilya sa mga OFWs. Nagapati man sila Garda ang obligasyon sang gobyerno nga proteksyonan ang money transfer batok sa mga abusador nga mga negosyante. Hindi kumbinsido si Senator Robin Hood Padilla nga maayo nga tikang ang ginaplano nga pagdugang o kon pagpanukot sang bago nga buwis sa mga manggaranon sa pungsod. Suno kaya Padilla sa baylo nga makapaayo basi makapalain pa ang nasambit nga plano. Kinahanglan nga maging klaro kung paano manukot sang mas dako nga buwis ang mga manggaranon sa rason sini nga mahimo magresulta lamang ini sa mga tikang nga ang maigo ang mga magagmay nga empleyado. Una na nga ginsuwestyon ni Senator Sherwin Gatchalian nga sukton sang dugang nga buwis ang mga manggaranon sa pungsod para may dugang nga kita ang gobyerno. Ginpasiguro naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magapabilin nga abyan, partner kag may mawakod nga kaangtanan ng Pilipinas sa Estados Unidos sa dalom sa iya pagpamuno. Ginahimo ni Marcos ang pahayag sang mabato niya ang mga credentials ni Mary Kay Loss Carlson, ang bago nga US Ambassador to the Philippines sa tong Biyernes nga adlaw. Ginpahayag ni Marcos nga ang traditional nga relasyon sa Pilipinas kag Estados Unidos ang madalom kag pangmalawigon. Madumdumang gintukod sa Pilipinas kag US ang formal nga diplomatic relation sang Hulyo 4, 1946 ang adlaw sa nakuha sa Pilipinas ang independent kag sovereign state nga status. Pagdumilian sa State of the Nation na address sa konsona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsuksok sang bayo nga may political messages. Sa memorandum nga ginpagwa ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza, ginpahayag nga ang tanan nga magatambong sa sonang dapat magsuksok sang business attire, barong o kon Filipiniana. Magasunod man sa dress code ang nagatambong pinagi sa Zoom. Duga pa ni Mendoza, wala ginpanugutan ang pagsuksok sang bayo nga may political messages. Ini naman ang unang nga tion nga ginpatuman sa sonang mando sa nga pag-istrikto sa kalidad kag kaundan sa ginasuksok nga bayo sang mga magatambong. Action Radio Philippines Standard Time na 7:37. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dra nga may kabudlayan bala sa pagpamuhin sus delikado gid ina
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya. Sige, kay Bing Merly Rivera, watching from Maaw, mga idol. Ara ka na sa Maaw, gali, Beng? Sino? Si Bing Rivera, eh. Bing Ah. Merly Rivera. Morning da. Sa mga taga Maaw da morning. Ay, tamyawon ko gali ako, isa ka friend. Si former punong barangay, dira sa barangay Maaw. Si Araceli Taba Pilieho. Ari sa naka-message sa kapon, nga permisa ko nung monitor gali, dira sa Di Maaw. karon on air tamyawon mo siya. Yes, Hindi kayo oo. malifat. Kap, morning dra sa imo si Taba Pilieho, no? Yes. Friend ko ni sila halin sang una, sang sa pagid ko sa bago, no? Sige. Kay Sol Lama Barnacha, Sawadee ka. Wala pa. Nerissa Gonzalez sa Estancia Iloilo. Oy, ato na sa Estancia. Ano siya? Sa auto ni sa mo. Nagpa-Estancia na sa kay mabakal sa ano gani? Uga. Uga. Oh. Kag Pagid daw, uga mo lang to. ginamos. Ginamos pagid. Uga bala, uga lang kag. Oo. May ginamos pagid ner. Do uga lang to. Sa kay Padala ko pag siya ginamos yan. Masimyara yan. Kara, Kung kara, tinabal kara. blada. Yes. Oh, yun ka na hindi. Namit na. Ah. Ilabi na ko sa ano bala, saging bala nga ginatanok bala. Nga ano bala nga, ang tawag sila kani? Saba. Oo. Gaylaw. Yes. Oh, namit ginaction boy. Sharap yarn. Yan. Thank you kuno sa greetings kay Nat, no? Gusto mo ko pagid guro may puro imbis greetings kuno. Padalaan ni Action Door gift ay. Ay, Guess lang. Ha? Guess. Prayers. Yes, of course. Prayers powerful. Correct? Si Ray Flores Baryoga, morning man. Ari man si Kwan. Cheryl Alayon. Good morning, Sir Boy Duran. Hinablos na mo din si Ay, nablos. Good morning, Sir Boy Duran. Sabad. Al Calixtro, dira sa Bago City. Migo, morning dira sa imo, ana? Yes. Si Al Calixtro. Araman si April Joy Gaston, Action Boy. Limla AFC ni sa member? Yes. Di makadto ka April sa August 6. Yes. Dapat. See you ha, dapat ara ka gid. Dahil di sa mga makadto, kundi kadto ka ha. Oo. Kadto. Kaya kung wala ka, salamat na lang sa lahat. Oo. Salamat na lang sa lahat. Masakit man na tayo'y magkahiwalay. Oo. Pero wala tayong magagawa dahil hindi ka umattend. Una. Yes. Kaya rin man siya sa Bacolod, mga posible. Tapos lapit-lapit, tangob pagit. Lapit gali. Gusto mo, agyon ta kay. Agyon ka na, Action Boy. Hamba lang, agyon niya ka. Wala problema. Christine Menias Villalobos, morning man dira sa imo. Kadto mga si Christine nga gabusong pan, di ba? Busilak. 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 Busilak ka, Firefoxes. Yeah. Lito Dayap, good morning. Oy, Aris Kagawad, oh. Gawad, morning da. Kagawad, Imbong Jocampo. Kag upod kay Kap Vito, gahigop kami native nga kape. Oy. Ba si native nga manok na ginahigop nila. Kay, may Native nga lang. sabaw, no? Sabaw sa native nga muna. Ay, natakabalo ko ano nga native. No? Kay kung gahigop, ti sabaw mo. Oo. Kung kapya, ti ginom kaya. Ginom. Gahigop kasi gini ka. Protestingan tabi higop sang native nga kape. Pwede man. May kutsara na yun. Gawad, may gagada, no? Good morning. Kap, may gagada, Kap dito, Si Ed Sir Samdiente, good morning man. Tamayo lang kami di sa may Blue Blade.
Game Farm sa San Pablo, Laguna. Pero may naga-FB Live. Kami lang sa Miliano family sa barangay, barangay LGU? Ano man? Buta, barangay Barangay Araal. Araal, Tenyoso family, Rafael family, kag Natuel, God bless. God Okay, bless. mana pagpamati sa inyo. Mga kwan sila guro ay mga handler kag mga siguro. conditioner. Grabe ba conditioner? Nga condition sang manok bla? Conditionerist. Conditioner. Sila kay conditioner sa buhok na yan mo. Yes, subok na yan. Marites Espanyola. Yes, good morning. Kag sa anak niya kasi Mikay Espanyola, Yes, morning. good morning, Mikay. Kag sa banay nga si Wilson. Good morning, man. Okay. Emmanuel Miraflores Cuales Uy. from Si Sir Emmanuel, sa ano ni sa Balamong? UK. Sa UK siya subong. Oh, nasa Abi ko ilo na liga siya. na siya sa ano sa Qatar, not sure. Ano siya sa UK. Basta nagsaylo sa To UK. engineer ni sa Balamong, hindi ko magsala. Oh, da mo man. I think so. Oh. Yeah. Morning sa iyo, Good Sarah. morning na sa inyo sa may UK. UK siya. Dennis Nuestro, oy, good morning, liwat sa imo, sirs. Si Action Boy, migo mo. Oh, John Si- Dexter Celis. Yes, good morning, man. Fernandez Eric or Eric Fernandez, good morning. Kag si ihada mo, Jocelyn Song Comedia. Yes. Good morning. Sa mga Okay. kaihada-handa ni Action Boy. Morning man da sa classmate ko kay Petronilo bla, Miraballes. Aha. Bit! Barko man ni sa Action Dorel. Barko Ga man barko ka. ni siya. Oh. Oo. Kibot ni Megapo, naglusot sa gulpi na nagbakasyon sa gali. Ato man to siya, nakapas kapihan. Ang kapida, siya na lang bahala, kaya na siya. Oh, siya na lang. Tanay ako mo, nga siling ko, ikuha na da sa ako. Hindi po na si Pet. Siya na lang. Siya na bahala sa kapida, ha? Ay, bongga. Kung may mga sa butong usuman da o puto. Ay, kadamit ba? O, kung mga Sana puto all. da. Sumanlatik. Sumandahan. Oo. Kaya da, mungkin tas bantayan da. No. Tayo, kita da? Huwag kita da. Jocelyn Song Comedia, yada may aga. Ang yada ko sa Japan ba? Si Marites. Murayama. Yes, good morning. Si Migo Tafil Alonsagay sa Tokyo. Good morning. Si Ma'am Eleanor Fukuda, dara. Yes. Good morning. Si Migo Tawan Bol Gallo. Aha. Kag Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Makal sa iya sang ATV. Aha. Kita Kag ka. ano na gali Action Boy, kag do gamat-amat na siya balik sang iya nga construction business gali subong. Sino? Si amigo mo ano One Ball? Roberto Galio. Construction business? Oo, Siya man construction ang- business. Tapos may mga empleyado sa Gapon. Nagpanyagahan niya. Ang Ba? panyaga kablo ka ano? Ano? Steak. Wow. Porterhouse na bala mong term? Porterhouse steak. Steak, oh. Saan sa mga steak mo? May Puwerte ba? ano ganing ibang nga steaks na man daw. Galo ka daw. Talaga salantas na ka. Tudaw niya. Sabi ka kasi steak. Tapos well done pa. Well done din na yan. Kaya iba niya daan niya, ilaya, Iba niya medium, mga ano na? rare. Medium rare. Oo. Ih, Tindi ko wala. na ya. Pero ano ko Ipaw. nung damit, Action Boy, kay Ipaw. soft na siya, kag dragi ko ng sabor. Ah. Kaya well done, tiga. Hindi man. Hindi man humok Hindi man man. umuk man. Galing kahit naluto gid siya eh. Oo. Ay, may mga dagudugo yung kwan mo. Medium ang rare, medium naman ako rare. kadrai ko ng lasa, sinamong kag ang, kag ang humok siya ko, no? Mga mum na kundi mangkab ng kusbaka. Kundi, kundi kita mo itong kaon sang mag-asawahay bla sa mga lisay. Di ba? Oo. Sa itong po bla si Miss Ah, Lily. oo. Si Miss Lily, gali kumusta? Ay, kumusta na si Miss Lily? No? Nakabalik na mo sa London, Miss Lily. No, Wala ay, kita, mabatsyag di ba? na to sa katap. Mangkot na ni Simo, musta na si Miss Lily Ay, King man? i-chat ko sabi, nalilipat ko bala kay Miss Lily. Ato Miss Lily, musta ka Oo. naman? Do, Sige, daw- sige. Ma'am Iyan Luing na siya. Belos, morning dira sa imo. Kagay siya indring da, mang aga sa Bago Yes. City. Oo. MJ Season. Ari, hindi man siya kakadto. Action Boy sa ato ni nga karaoke Kaya stage. mapuli siya na, balik siya Oo, dayon. balik na siya. Ano liga to December? Wala pa siya katawa. Kabus man lang tayo. Kaya di ba? Do ano to kaya ano to liga nag-meet sa December. Utan tabi mga mga 18. Di 17 pa lang. Ato siya sa hindi siya mabalik na siya sa amo na. Tini 6, mabalik naman siya sa daw 2. Mabalik na siya sa 2. Bala mo. or Ay, 4. nano, manino yaman. Standby na kita sa mga balita. Dugang nga mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:47.
Kag sa detalye, balita international, gindeklara na sa World Health Organization o WHO ang monkeypox outbreak bilang isa ka global health emergency. Ini matapos makarecord ang WHO sa masobra 16,000 nga kadamuon sa mga kaso sa nasambit nga balatian sa 75 ka mga pungsod. Sa isa ka pahayag, inanunsyo ini ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus matapos ang assessment o mga committee experts. Sunod rin, nagalaptan na ang balatian ng monkeypox sa bugos ng kalibutan, rason para ipasaka ang moderate risk sa tanang rehiyon, magluwas na lamang sa European region, sa diin high risk naman ang ginpasaka sa organisasyon. Patag ni Ghebreyesus, madasig ini nga naglapta sa bugos ng kalibutan, pinagi sa new modes of transmission sa nga ginako niya nga nabudlayan sila nga hangpon. Samtang ginasiling naman sa mga report nga halos tanan nga ginigo sang monkeypox sa gwa sang Africa, sa rin ning nag-igo ang natabo sa malalaki nga nagapakigilawas sa kaangay man nga lalaki. Nagalaom naman ang Department of Energy Oil Management Bureau nga magapadayon ng pagpasaka sa rates ng US Federal Reserve para tayuyon ang pagnubo sa presyo sang gatong sa Pilipinas. Sunod kay Rino Abad sang DOE Oil Management Bureau, ang July 26 to July 27 nga policy making sa US Federal Reserve ang nagtugas ng maayong resulta sa iban mga kompanya sa bilog nga kalibutan nga mag-adjust sa presyo sang gatong kag insunda naman sa iban nga central banks. Bangod man sini, nagapati si Abad nga mahimo panubo pa sa presyo sang gatong ay iban pa nga mga local oil companies sa ikatatlo nga semana. Nagpahayag naman si Abad nga hindi natuman kadako ang lauman nga price adjustment sa gatong. Sa report nga nabaton sang DOE, magalambot sa 1.90 tubtod 2.20 ang pagnubo sa kada litro sang krudo kag 30 centimos tubtod 60 centimos naman sa kada litro sang gasolina. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 12 centimos, ang Singapore dollar 40 pesos kag 40 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 14 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, gin-share sang cosplayer nga si Alodia Gojeng Piao nga ini ang engaged na sa nobyo nga si Christopher Kimbo. Sa nga social media, gin-share sini ang nangina proposal. Ginpatigan ang proposal sa winery sang pamilya ni Kimbo sa diin nagtambong ang pamilya sang kada isa. Madumduman nga ginpagawa sa publiko sang duwa ang ilang nga relasyon sa tung Abril. Madumduman nga sa nakaligad man nga tuig, nagbulagay sila sa iyang nobyo nga vlogger man nga si Will Dasevich sa sulod sang 4 ka tuig. Sa sports naman, liwat nga nagkampiyon ng Australia sa FIBA Asia Cup 2022 kasunod sa hampang sa finals batok sa Lebanon kagabi. Nagdaog ang Australia sa abanse akon sa score nga 75-73. Ginpangunahan sang big man nga si Thon Makers ang Australia nga may 14 puntos kag 8 ka rebounds. Most valuable player naman si Wael Arakji sang Lebanon. Samtang ginpierde sa New Zealand ang Jordan sa score nga 83-75 para makuha ang ikatlong lugar sa FIBA Asia Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy action boy! Kag sa ating mga ka-action, good morning! Matsaga ko sa imo, mga na daw gindalaan, tagid ka siyumay ba? Hailin ka, Mr. Reza. Galing wala mo gindala. Okay ba, kaya nalipatan do tayo, kung malipatan ang cellphone kong siyumay pa. Gani man. Sige lang, okay lang ah. Okay lang siya, action boy. Mabakal na lang ako karon sa ano. Sa Siyumay House. Yes. Meron na ako? Miyara, ginaya. Sa lingkod. Mali, man sinaya ko na yun. Sige, go! Good morning, Dara. Eric ko lang greetings sa kay former barangay captain Araceli Taba Pilieho sa may barangay Maaw kay monitor gini sa kuno Perme, no? Good morning, Dara sa imo, Kap, may aga, no? Si kumari ko Jean Buerom, belated happy birthday siya. Kay birthday ni Glisang July 23. Uy, Oo, so belated happy birthday. Oo, July Mary Jane. 23, lawig na ba? Hindi Sa 25 Sabado pa lang tabla subong sa Tiga, Sabado gani. ilawig na. Lawig Ilawig na na. siya. Di kay gapon din greet ko man siya, ti subong i-greet ko liwat. Igit mo siya liwat. Romy Alconza, Homa Lumena, good morning. Kay Bibing Rivera dira sa Maaw, good morning. Jimmy Latidog sa barangay Mailom, Bago City. Yes. Bata ni sa grosang migo kung siya gini siya.
Ang Si ano? Jimmy Latido, ang amigo ko. Mangkota siya. Nga former police. Hindi lain to gali nga kwan. Sige, anyway. Sige Kag happy birthday man sa akon tita, Mami Chichi, Kabato, dra sa may Davao City. Ga-celebrate siya sa bang saya birthday. Happy birthday! Dra sa may Marco Polo Hotel. Good morning and happy Sana birthday. all may hotel. Hindi, dito siya ga-celebrate. Hindi man ni hotel? Hindi, hotel. Nakakuloy ba? Dito siya ga-celebrate. okay. So, happy birthday, Landra siya. Si happy birthday, Cheche. Ano ni siya action boy ng Teacher. principal siya sa una sa principal LaSalle, na. dra sa may Davao, bala. Okay. So, nag-focus siya sa bata. Pero nagbalik siya naman, teaching. Pero sa lain naman yan. Principal mo siya pero sa lain na school. Okay. Good morning, Landra, and happy birthday. Happy Enjoy your birthday. day. Enjoy your day, Mami Che. Chi. Che. Che Lazaro. Mate lang kuno da si Georgian Hunsay sa Barangay 27 no the future kagawad o Barangay 27. Yes. Georgian Hunsay. Ay, Hunsay para sa mahusay. Sa Hunsay para sa pamamalakad na mahusay. Doon ka lang. Georgian Sa Hunsay. pamamalaka, Ano? no? Hunsay para sa Serbisyong mahusay. wala husay. Pwede Mahusay ka. Tama. that. Hunsay para sa serbisyong mahusay. Or hunsay, taga-husay. Taga-husay sa mga kinagamo. Bala. Sa mga gamo. Sa sakto. Siya na, Correct. no? Nga sus, Ikaw kung kita talaga. mo obra sa iyan. Hindi pa rin magdaog ni. Hindi pa rin siya magdaogbot lang. Sige, Sa kaliling kawayan da kay Allen Lowy Himutea, morning man. Good morning. Kag kay tamyong ko lang na isa kay si Kuan Blan San Borromeo bala. Good morning. Bugtaw Palakyaw. Yes, good morning. Sa sige. may Isabela, no? Palakyaw. Isabela. So, di kita sa aton nga balita, special action boy. Yung mga unspoken rules, bala action Unspoken boy. rules. Ato ni pag-istoryahan. So wala na siya sa mga why na siya Kuan. Magslingan ni unspoken rules. Why na siya nasulat gid bala nga Among ginang rules. Among ginang rules no. Kundi nga Nga dapat, kumbaga intindihan na lang. Kumbaga, ka common sense mo na lang. Common intindihan mo na lang. So unspoken rules na sa ano? Yes. Sa ano? Ang nakabutan di unspoken rules for men. Sa mga lalaki. Di lalaki lang gid niya. Ano Si ba yung babae? Matiante ka ba? Matiante kung maka-apply sa mga babae. Of course. sige. Maka-apply ginigurong number 1. Ano na siya? Never shake a hand sitting down. Ay, correct. Correct. Bastos magigatuon Ito na lang kamusta ka po dapat matindog ka. kaya. Kita mo ito, nga kung may magkamusta sa imo, ay ginatindog ka man. Oo, correct. So, unless kung lupog ka, hindi ka ginaya katindog. Di ba? Correct man. Gusto nga mo tindog kung lupog ka. So, ano taniya? I-consider taniya sa, iba, kawudlan. Ikuan ta na yan. Consider ta na nga mga situation. So, mala, tindog ka gid. Samtang may tiil ka, ginatag si mo sa ginoo. Tindog kung may magkakamusta sa imo. Pero pwede ka makatindog kung nagatindog ka na nga daan. Ay, hindi na. Paano naman? Or pwede man, kung ano lagi na action mo, kung may magkamusta sa imo, nga gapungko man, pwede na goro eh. Mo ka na goro. Kaya kailangan magpungko. Di si Celery ba siya binila gapungko pero gato. Kalain action Kalain boy. si mo. Let's action boy. Sir, muling na sera. Ito wala ko si Sir Eldre. Sab. So, mo na, never shake a hand sitting down. Correct. Kag next action boy, protect who is behind you and respect who is beside you. Mo na. Protect who is behind you. Ara sa likod mo, kay i-respect mo ara sa tupad mo. Paano ka makaprotect sa aras likod mo man? Gani man, hinamon mo na guro. Kuya ba? La, siya may masulot. Do ano ka ba, do? Do, sige. Do, tagahawi. PSG ka ba? Op, wala siya may makuha na. Yan. Pero hindi mo pa iguon ng Feeling ko mo na guro gini mo sa sa MSG ka pa. Pero hindi mo pag iguon ng besides you, i-respect mo siya. Kaya ba siya sa mo na maigo. Na. Oo, Di na. paano? Siyempre, tiyan mo na nag-guro. Nakamudlay. Kalain. Basta mo na. Unspoken mo lang na. Unspoken, mala ni Action Boy. Rules. Next, never insult the cooking when you are the guest. Correct. Kala, ingin na Bisita ka lang, imbitar ka lang. Pag-abot mo, baka pa kalaw. Kapait, kalaw. Ay, kalasay mo na siyang luto niyo man. Dahil kulang gatas yung mga macaroni. Ay, kala. Tapos, pag yung pabaklan mo pag-inbi, dahil kulang gatas yung macaroni, baklito. Dahil baklito biyan, dahil kulang gatas. Di ba baklan, ginsugo ang ang timbang sa ila balay. Kinot, di man yung inyong ingredient. Di man. Kalain, ha? Kalain ka na, no? Kalain, gini.
Kung ako nagro pa puliong ko. Si Jo Maria okay lang na da. Okay na si Jo Kaya hindi Maria. naman tayo guest mo. Oo. Hindi naman tayo guest siya mo mga clients tayo. Ah. So Okay lang na ya. everyday na ya. Everyday na ya. Hindi mo sa mga komentaran da, John. Sa imo, kwanta Kaya pa. babasdan kita, taste good. Na. Kung taste good, agree. Pero ako ya, pag nami ya, mahambal gi ko. nga nami. Nami ang kwan mo, no? Pero magsiling ko ani nga last eyes ang kwan mo, muna pait ang asmuan mo, asin Mag-amo ang ka lang muna. na kung yung pangayon yung opinion mo. Wala, gambal gi ko ya. Hindi namin kubla kung guest ka. Kung guest sa ka, balay, maamo ka lang na iya kung ginapangay ang opinion mo. Nga, kamusta akong luto? Pero kisa dumauya ka, gidyo, okay man. Kailangan dumauya ka, gidyo, okay man. Okay man. Okay man siya. Kung pero mag-amo ka na gani nga, okay man. Abot sila hindi hindi na na saho. Uy, ano to? Ano, gini, microphone. Pero pwede ka gyapon makahambal, I think, magsiling sa lang, "Ti, kumusta ang kwan? Kumusta ang pinaksyo?" Siling mo daw pinirito. Ay, kailangan. Kailangan, no? Pinirito. Wala sabor. Ito ginano na siya. Kumusta mo na pinaksyo ko? Daw pinirito, day. Pinamalahan, nagmalagi siya tudo-tudo. Uy, namit ba lang paksyo pritohon, di ba? Correct. Oo, pagkada, ang babi, hindi mo ubos mo. Ako ang isa papaksyo ko kay paprito. Kaya paprito mo. Pero mas namin nagaling nga naka-overnight na. Overnight na Kaya siya. kung pag-upaksyo kag pritohon mo, hindi pa magano kapit ang sabor Okay. Pagkabuas pa. Okay pa sa lupsop mayo ang langgaw mo. Yes, correct. Okay. Next action, boy. Never eat the last piece of something you didn't buy. Ay, you didn't Ilonggo buy. You ako. didn't buy. Hindi pwedeng you didn't. Hindi pwedeng you didn't buy. You didn't. Ay, klain. You didn't buy. You Ako na didn't siya buy. dapat. Kamu na didn't buy. Yeah. Didn't. Amo na sa imo kay you didn't. Saka very, ano gid wala very over-pronounced gid wala ako. You didn't buy. You did not buy. Pwede man naman na. Okay? So, hindi mo siya pagkaunon. Amo na gali. Amo na. Nga kung hindi ako nagbakal, ang last piece na hindi mo pag tag na What if kung busog na tubing nagbakal? magsasabing pwede lang busa na no. Busa. Tika na, uya. Pero kaluhanan sa mga Pinoy action ba, may bilin gina May biling na yan. Hindi magtandog bla. Gali ka doon na uya kung sino magkuha sa last. So na, ang matiyan ko na permiso na, sila nga doon tagabago ka. Hindi ko nga naman kung tagabago, ano. Kaya tagabago, ginman ko, lingkot yan, wow. Nga na may bilin. Why ginaubos, may bilin. Ayaw mo na mga taga-bago. Basta na patiyan ko na suna nga do. Ari do, busa na do, tagabago ka. Kaya guro na, basi, long time ago siguro, may amo na nga, kung ang tagabago, blang nga, why ginaubos siya. May nabilin, may bilin. Ay, bongga. Kaya sa atin, ako sa kaon, kung may mga bilin, why ko nagapilit nga ubuson. Kaya hindi ko kapin pa ko masig order ta. Tapos do kadamos ang order mo. Tiyan ko ni pag-ubos. Hindi problema ako no pag-ubos. Kung hindi na kaya, why sa may kapilit si mo ubuson mo gid. No? Paputos. Paputos. Hindi bla, Yes. take out. Okay. Para kay Miming. Ito para Kay kay Charm. Miming. Kay Charm, kay Honey. Yes. Sige. Okay, so, my next one. Last na lang ko Okay. Never make the first offer in a negotiation ko, no? Ayaw mo na. Correct. So, Kung mag-negosyar ka mo, hindi may mo sang offer. Kaya basi, ang hakon na dang isa, basi ka tama ka barato or tama ka mahal. Tama ka mahal. Basi kung matian mo siya, anay then make the negotiation. Ikaw, siya yung pamatian mo, anay. Dila ka dahil negotiate. Kaya basi kung ang i-offer sa mo, sobra sa expectation mo, kundi mayo. Correct. Or basi kung i-offer nubo, then you can negotiate. So, hindi ka mag-una. Yes. Kaya basi tama ka nubo sa imo offer or tama ka taas. Ang lahi, okay lang na kung tama ka taas, kaya manegosyar siya. Pero basi tama ka nubo. Kami pa kung wala ka ideas, ang gina-negosyar mo. Timo okay. Wag okay niya, okay na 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 pre. yun. Gali kay perde, kagalad din perde ko to galay. So never make an offer, a first offer. Correct. Okay? Okay, sige So, muna nanay, buwas naman iban. Pero tamyawon ko lang sa Good Morning Action Boy, si Mark John Guardamano, Yes. Tiffany Manalili, Jeremy Cedric Villanueva. Good morning. Good morning. Sa Kablo ka din din na sila? Din? Mas tubangan mo. Taga TUP Talisay. Taga Good TUP. morning. Abi ko ano yung mga ginapanghulaman mo bla mga. Alakala, yung pala masang ano. Piyo ang daan. Hindi ko alam si kontra ka friend ta gani ginatamyaw yung mga ginapang. Ginapang ano niya. Kagang itamyawan ko mga ngara sa drama. Si Athena Joy Biatinco or Biatingo, Micaela Sibugan, and Neil Joseph Orsal. From Good TUP morning. Visayas. Yes. TUP Visayas sa Talisay. Sa may Talisay. Yes. Sige. Morning sa inyo.
Virgil Pinda, kag Lito Dayap, of course, morning man. Melvin Piñafiel. Sige, mga action yung ipamatiya rahaton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Upod ka Action Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.